Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:17. This time. Balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat Bulig, Aksyon BBB in short, magapalayag na sa kanginan sa sining marubog na. No? Kay nasa nga daw temprano pa nagtulo-tulo si Haring Ulan. Galing tindi mantamatingala, Disyembre subong ang iban sinitiga pabugnaw. Ay, puwerte. Sige, kamusta kamo mga kaksyon namon sa kanginan 9 days before paman mag-Christmas Day? Siyam na lang gali kadlaw ho, dali nagidlang, no? Kag mag-Christmas Day na, kag may 16 dias ang nabilin before paman mag-New Year's Day. Kabayon ta nga magsigi-sigi lang kag manginmayong aton sining nga kondisyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental kag tubtob sa aton sining malabutan sa pagwaragwag sa aksyon BBB. Meaning nga ti kon pa liwa-liwa kamo sagwa sang inyo sining puluyan, dapat naka face mask kag face shield kag social distancing lamang. Pero diri sa Bacolod mainag mo ng sitwasyon. Galalarga nang wala sang tabon ang nawong.
Ay, hugit. Di kita magsalig di kung magwa kita sa sulod sang puluyanta, dapat balon gid kita sang face mask kag facial, no? Kay way man tana pirdihon no, makita mo man lang ang halos kalabanan nga naka face mask kag facial, no? Sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kapurukan kag barangayan, kamusta kamuya dira mga kaaksyon, kachibog na, kapanyaga na kung wala pa paghimos na, no? Kay tigpalanyaga na dugay-dugay. Standby mga kaaksyon, dugay-dugay man, dalontang mga reports sa aton sining mga action reporters. Yara na sa ilatag sa mga areas of assignment sa sining mga inoras, kaghanda na sa pag-file sa ila na tipon nga mga balita. Sa mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon Oxlang, sa syudad naman o kung sa Negros Oriental naman, ang gihulngan niya daw, way gid niya katapusan nga pinatyanay no? Ano na daw natabo sa may gihulngan man? Ining mag-asawang City Health Officer pa sang syudad sang gihulngan kagang bana sini ginluthang sang riding in tandem suspect. Ano gidang sa likod sini ba? Kamusta kamo dira mga kaaksyon namon sa Kanginan sa Oriental side kag Bugos nga Region 6? Nagapabot gid kami sang pagpangamusta sa inyo sa siring nga adto. Liwat kita nga magainop danay sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:24. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangingkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Plano nga pagsaylo sang Provincial Capitol sa Talisay, desisyonan sa masunod nga tuig. Subo-subo maning information nga nabaton sa Aksyon Radio ho, nga ang Kapitolyo saylo sa Talisay. Layo-layo nagawa, no? Ayo, may yara dira nga duta ang provincial government. Amo gunong tukuran, pero ti dugay-dugay pagidman na. Kaya ti matukod pa man sang building mo, hindi man pwedeng masaylo to gidayon. Pero hibaloon tanak karon dugay-dugay mga kaaksyon kunanong progress sang sining plano nga pagsaylo sang provincial capital. Kag deliberasyon angot sa barangay drug clearing program ginpatigayon sa syudad sang Talisay subong adlaw. Goblakson isa sa mga nagtambong. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Vice Mayor Elcide Familiara nagklaro nga wala sang lockdown sa syudad sang Bacolod karon nga holiday season. Taliwas naman na sa mga ginapagwa sa social media. Ang iba ni way gidobrahon na. Pagpaymunong vlog mo sa banga para maikutihon pa kamo. Ang nagapahimunong sali Manila kakutibaw. Kuno may lockdown ng syudad sang Bacolod. Ay, nano nga sitwasyon. Wala. As in, wala. Sundon talang mga health protocols parang bisan paano may protection man kamo, pero magpalapta na kamo sang hindi among sahi sang information daw makatuga man na to vlog sa aton sining mga kaaksyon. No? Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Paglibot ni BCPO City Director Colonel Manuel Placido sa unang adlaw sa simbang gabi may nakita nga dapat i-correct. Ano ini? Mayogid kay nasang aga-aga pa na interview na ni Aksyon Alvin Graba sa programa ni Aksyon Fred Salanga
si Colonel Manuel Placido kay nagalibot ini siya sa palibot sang syudad. Sa sining pag-umpisabla sang simbang gabi nga 3 o'clock na hasta nga aton sining nga curfew from 11 to 3 effective kaina or kagabi mga kaaksyon, no? Hasta na ni sa December 31 mga kaaksyon. Ang mga kuandira nagahingalit sang daw hindi amo never nagagid na magpahuway na lang kamo tanan parang bisan paano mahatagan taman niligwa ho. May dapat lang i-correct sa security ang BCPO Director mga kaaksyon, no? Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Tero patay sa number 6 drug personality sa Banwa sang Tubuso, padayon ang investigasyon sa mga kapulisan. Samtang sa balita sa special assignment, siga balita naman ni Aksyon R. Tayhupon. Pag-solbar sang problema sang power interruption kag panubo sang presyo sang kuryente, handom sang bag-o gindesignar o kung ginpamtang nga OIC General Manager sang Seneco. Kag sa patrol nga balita, ginabulubunta kapin sa 150,000 pesos nga pagkabutang gintupok sang kalayo sa kaina sang aga sa barangay Jestri sa syudad. Kag basi ko malabot na ni Aksyon Alvin Grabang gihulngan PNP, hibaloon ta karon dugay-dugay mga kaaksyon sa investigasyon sining pagpangluthang sa mag-asawa mga kaaksyon, no? Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kangtanan sa illegal nga droga, amugid lang ang nagagwa nga rason kung nga ginluthang patay ang 31 anyos nga drug personality sa siyudad sang Sagay. Samtang sa balita naman sa Banwa sang La Castellana, igabalita ni Aksyon Percival Villamor. 4 ka mga persona lunsay nagkaladakpan nga nagahampang sang illegal nga panahor sa Banwa sang La Castellana. Samtang sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato. Presidente Duterte ginmanduan ang PhilHealth nga i-simplify ang proseso sang payment claims. DOH nagpanumdum sa mga non-time show nga maggamit sang face mask kag facial. Nga anong time show lang ninggin panumdum, di ba? Sang DOH, tanan-tanan lang tani, ganun time show, kag morning show, kag evening show, no? Kaya raman lang sila sa gyapo na sa sulod sang ila sining nga mga hunghungan. Ay, porte, damo na bala ng DOH, no? Kadamo sang gikotaron, pero mga non-time show naman ang iya sining nga ginhilabtan. Ay, maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6. Ilabi na diri sa Bacolod kag Negros Occidental, kag bugos nga Pungsod Pilipinas, kag bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Mga detalye sa ngaton sirigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon tang pamati na via Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod, ipadala lang inyo sining nga mga mensahe kaya tagan tayo na igtalupangod sa diligid lamang madugay. Kag sa aton sining nga mga kaaksyon via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Kag sa aton sining nga mga YouTubers, mga kaaksyon, Aksyon Radyo Bacolod. Ipadala lang inyo sining nga mga mensahe kay tirahon tayo na karon dugay-dugay. No? Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sa small town lottery.
ginapabot gini sang tanan ang resulta sa unang draw sang STL sa sining adlaw December 16, 2020. Yari ang resulta mga kaaksyon sang Small Town Lottery. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta sang ang resulta sang Small Town Lottery draw. Dali lang kay nagasulod ko. Resulta sang Small Town Lottery 20 kag 5, liwat 20 and 5. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay, manamyaw, no? Kay Zet Alunan, Merry Christmas sa imo mandira. Happy morning. Thank you so much, Gid, always watching in Hong Kong. Thank you so much, Zet. Salamat, Gid, no? Kay Arnel Po Disamparado, watching live from Mansilingan. Thank you so much, sir, no? And Rian Montesa, shoot out Action Rex. Ayos. Thank you so much, Gid Rian Montesa, no? Nga nagpamati sa sining mga inoras. And Josa Baligwat, advance Merry Christmas. Salamat gid Josa Baligwat, and same to you, no? And Nestor Escobedo, ga monitor man live sila sa Minoyan sang baby niya, no? Nga si Sabana, kagasawa niya nga si Stephanie Escobedo. Thank you so much Nestor. Kay Jeneline Huerba, may lang nga pagpamati kag condolence sa pamilya Cansila, no? Ayos, Jeneline Huerba. And sa kay Inday Blasa, may lang nga pagpamati, no? Gian Resisio, and sa kay gagreet lang si Gian Resisio, birthday gali ni Dennis Richard Tibor Roma, no? Happy birthday, Dennis Richard Tibor Roma, no? Kay Torres Alex, may lang nga pagpapate, Action Rex tuod na nga sa 21 ang boundary, hindi na magpasulod sa mga taga-province. Why na? Hindi na kamo magpati-patiblas na. Kung hulata lang ninyo, why pa man advice gikan sa National IETF. Mary Giselle Bostilio Halapa, may lang nga pagpamati, ga-monitor sa Manila Antipolo, no? Ga-monitor si Mary Giselle Bostilio Halapa. And Andro Manggilan Villarosa, may lang nga pagpamati, ate mayara. Greet ko lang nanay Diding kag Tatay Morito sa Talimagao. Pamati lang ko dia sa radio ko. Happy malawag mo ngalan ko. Advance Merry Christmas kag sa imo man Action Rex. Ayos. Thank you so much Andro Manggilan Villarosa. Kay Mary Herman, may lang pagpamati. Thank you Mary Herman. Kay Leo Sukamo, may lang pagpamati Leo. Kay JC Chris, why niya saylo-saylong iyang mensahe, gina-copy-paste siya lang ni Guro. JC Chris, no? Labayan Eduardo Jr. Thank you so much, sir. Kag same to you da. Merry Christmas. Labayan Eduardo Jr. Kay Amy Esmeralda, watching from Hong Kong. Thank you so much, good Amy Esmeralda Dolido. Kay Kagawad Imbongjo Campo sa Maaw dira, may lang pagpamati. Kay April Banaag, thank you so much, April. Kay Warlito Nisya and Bijon Peregrino, may lang pagpamati, Bijon Peregrino. Kay Gerans Barella, dira sa Villa Anghila, kag sa pamilya Varela, sang baga sinigaran, no? Kay Nanay Telma, kag Tatay Pulyon, gapamati, gid sila. Thank you, gid, Gerans Barella, no? Kay Rimar Hicano Halyasgo, sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Thank you so much, Rimar. Kay Rich Jaren, no?
Kay Rich Jaren, siling first time ka nakita, sir ba? Perti, si Rich Jaren, good PM lang, Rich Jaren, no? Kay Hermino Janjan, no? May lang nga pagpamati dira sa Sitio Bulasot, Barangay Buenavista, sa siyudad sang Himamaylan, Lunglib Action Radio. Thank you so much, Gid Hermino Janjan, no? Alex Montesa, present na. Jane Ignacio, dira sa Soberano Compound sa Valladolid. Thank you so much, Jane Ignacio, no? Kay Alex Montesa, rana duha na ang mansyon mo ang nga balita sa adlaw sang mga laon balo nga kabayo. Pinamatan, dala na dira ang binayaan. Ay, puwerte. Alunan Susette, salamat, Gid. Kay Alex Montesa, thank you so much, Gid, no? Nauna, Gid, si Alex Montesa, padala sang iya sining nga mensahe. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, dira sa Celine Homes, may lang nga pagpamati, Madam Virgie Olpenda. Ayos. Si Jeneline Warbadra sa Misrif Kuwait, no? Ga monitor sa sining udto. Ayos. Sige, daligid lang mga ka-action standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay sa mga reports na sa aton sining mga action reporters pagkatapos lang sining.
Kanaton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras, 11:43 na mga kaaksyon. Sige, saway pa magkatsibog pagamat-amat na, no? Pero saway pa himos ang palanyagahon, himos na, no? Para makatsibog na dugay-dugay. Para sa complete nga management sang inyo liver detox, kinanglan tamag DTX 500 cup. Kantuantang balita gikan sa News Center pod na kay aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa palayag ni Presidente Duterte nga nagmando ang PhilHealth nga i-simplify ang proseso sang payment claims. Simplify ang proseso pero ang process partikalawig sang pilahan. Bisan din kang PhilHealth office mo. Kaga Department of Health nagpanumdum sa mga non-time show nga maggamit sang face mask kag facial. Magamit ginaya. Bisan nara ka sa isa ka butang mo abi studio. Magamit gina facial face mask. Sobra naman ang DOH. Kada mo sang kampanya hantang sa guwaga ni sang studio, wala ga face mask, wala man ga facial, dapat mo nang tutukan ta. Naging sa sulod na gid sang non-time show. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental kag Bugos nga Region 6. Kalakip man sa Bugos nga Pungsod Pilipinas kag Bugos nga Kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayadayad nga udto. Yes, Action Rex, mayugod to kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth nga i-simplify o kon i-simplihod lang ang proseso sang payment claims kadungan sang report na nungod sa delayed payments sa mga hospital. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry
Roque nga durante sang cabinet meeting sadtong Lunes ginpamangkot sang presidente ang PhilHealth officials nga ipathag kun nga delay ang pagbayad. Suno kay Roque nagpromisa si PhilHealth Chief Dante Giran nga magpatigayon sang pagsapol upod man ang mga Health Insurers Board agud i-address ang mando sang presidente. Sa amo man nga briefing ginpahayag ni Roque nga ang ginhimo nga task force agud imbestigahan ang anomalya sa PhilHealth ang nakasumiter na sang report sa presidente. Suno pa kay Roque nga base kay Justice Secretary Minardo Guevara, ang task force ang nakapasaka na sang reklamo sa ombudsman batok sa opisyal sang PhilHealth kag medical practitioners nga imbolbado sa ginalegar irregularidad sa ahensya. Lakip sa mga anomalya nga na-report sa ahensya ang mga pagkawat sang bilyones pesos nga pondo sa nga PhilHealth pagi sa pagbakal sang overpriced nga COVID-19 test kits kag kagamitan sang IT kag ang hindi otorisado man nga pag-release sang pondo sa mga hospitals nga wala pa sang recorded nga kaso sang COVID-19. Samtang ang amuman nga mga alegasyon kon alegasyon sang korupsyon ang lunsay ginpanginwala sang mga opisyal nga imbolbados. Samtang Puro lang na sila panginwala pero hindi man na magwa ang kasubong sinang balita action doors kung wais ang nagmaniobra. correct action. Mabatyaga man na sang tawo kung may hara palapaway sa gyapong kakatabo da. Huwag pa na magkaladudla ng mga animalis na nga sino man adang kawkawan ka golden fingers nga nagapang kuha sang pundo sang ahinsya mo na kung kaisang di tama mabasol ni si Presidente Duterte kung nga ginahimo iyang kasubong sining atikang sus Correct. Kasi kabalo ka man actually nga si Presidente Duterte, ano ginasiya, against ginasiya sa corruption Oo. ginatawag. galigiti ang mga alipures kag mga sumulunod dyan mo nang gatikal man nga why kami iya pero pitiksinta sila man lang gabalda sa presidente ano nga pagpangabuhi ni ngila niya man sige So kabay pangamatagan to Tisha Action Rex Oo. ang 14 bilyones ginto daan. ba pila? 14 bilyones. Sino tong nagkaukaw sad to? Hindi lang ako magambala. Hindi, nang ginpapang Pero pang pahalin niya na to. Ginpasakaan ako sa reklamo Action Rex. No, galing kay ti laban sa earth man nagyapon kay ti silakpan man to ni Presidente Duterte sila tanan mo. Kaya mako muna no. Gani man, no? Ate, importante subong ang proseso sa sang payment claim. Gani. Si padasigo nila, simplehon nila Action Rex. Sige, sa dugang pagayad nga balita nasyonal, nagpahanumdum naman ang Department of Health o DOH sa mga noontime show nga magluwas sa face shield dapat nagagamit man sila sang face mask. Reaksyon ni Health Secretary Francisco Duque III sa yaman observation sa mga noontime show nga ang mga host naka-face shield lamang kag wala nakasuksok sang face mask. Mayara man sang segment suno kay Duque nga pagkinanta bala sa isa ka noontime show sa diin ang managakanta ang nagasuksok lamang sang face shield. Ti ini ang pahayag o kung ini nga pahayag ang kabahin sang sa gihapon padayon nga paandam sang DOH nga mataas. Anong gwa sang kanta na nila kung naka-face mask pa sila? Amo nang Woodline Action Rex. Kanta na yan, nung time show ina, kag sa show nga ina, sila man lang dang tao, paras diri sa aton. Isa man ni ka-studio ding aton, kita man lang ding duwa sa amuning lugar di. Kag may distansya Action Rex. Oo, may distansya. Importante na. Kagaran na sa sulod ya kung sa studio ka, kung sa gwa ka guro, kinanglan kagid mag-face mask kag face shield eh. Sinong nagpabutyag na nga taga DOH na? Si Duque Action Rex. Si Duque? Health Secretary Ara pa Francisco nagyapon si Duque? Yes, of course. Okay. Pero Galing may basko mga gid siya sa study presidente, to. no? Ha? Basko gid siya sa presidente. Kaya according kay Presidente Duterte, ang pagsalig ya kay Duque, ara gihapon. Ba? Yes. May promise lang nga duwa ba? Look until death do us part. Ay, Caroline. Hambal ni Duque Action Rex, kabahin man inisang minimum health protocols. Nga antes magsukso sa face shield, dapat naka-face mask. Yes. So, update naman sa world record. Sining COVID-19, ang cases karon nagdangat na sa 73,803,321.
Ang nagkalamatay 1,641,440 kag ang naka-recover 51,813,957. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga data ang cases naton dre yara sa 451,839, ang nagkalamatay 8,812 kag ang naka-recover 418,867. Ang Negros Occidental may 13 nga kaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 6,283 cases. Ang Bacolod, siyam ka mga kaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,539 cases. Sa bugos naman nga Western Visayas may 37 ka mga panibag-o nga kaso na dugang kahapon nga nagresulta sang 20,000 or 20,802 cases kag ang aktibo nga kaso yara sa 1,535. Ang naka-recover naman, good news kay medyo damo ini, 101 ka mga recoveries Dako na sang record. sa positive. Yes, Munang Action nami Rex. da. 101 ka mga recoveries sa dugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 18,653 recoveries kag ang nagkalamatay may 6 nga nadugang kahapon nga nagresulta sang 609 death toll sa bugos nga Western Visayas. Ang Bacolod pila ganito? Siyam. Siyam ang Yes. Negros. 13 actually. 13. Ati gamay-gamay Pagka basi karon sa hapon manubo pagid sa siyam mas mayo pagid, no? Kabay pagid action. Oo. Okay. Kay kabudlay kung kaisa nga salig kitabla, importante lang da naka social distancing kag face mask. Face shield. Labi na gid nga may simbang gabi sa buong action. Oo, Rex. te ang Nag-umpisa ng simbang gabi. simbang gabi. Ang iban nga simbang, iban daway agaway daway nila ginarespetar ang simbahan do, mga labay-labay ang ilay ginahimo. Ay, gile. Oo, ti Nakasimba ka gina? oo. Ay, ka-very good. Ang mga nagakadto sa simbahan, respetuhon tagid na action doors. Pero ang nagakadto sa simbahan, nga nagagaro kadto lang nga nagapangita sang tsansa, nga may kuhiton, kag may kauiton sila sa baga mo ng pinagababudlay. Gid. Ay, iti hindi na Oo. mayo, Action Rex. Dapat, ang pulis nato, actually, kadamo gid kay na. Active No? man sila. Oo. Paglabay ko kay Gina sa may cathedral, Why ka grabe ang tao, why ka no? nagsimba? I'm not Catholic. Ah, Action Rex. okay, Yes, sige. sige. Hmm. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Dorel Cabato. Balita imbukada sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Mga balita to nasyonal ang inyo sininabatian. Mga kaaksyon namon sa kanginan. Samtang naga-timo-timo ng halos kalabanan dira sang palanyagahon niyo. Kamustang sitwasyon dira sa area ninyo? Maulanon o mainit ang tiyempo, no? Nami manikon pagkahapon blaway lang sang ulan nga mabatsyagan inang marugalom siya pero ti marubog na ang tiyempo, no? Ayos. O sige, karon dugay-dugay ang aton sring SAP sa ARB, magabot naman kami dre, no? Sang mga mapalaron nga mga winner naton sa SAP sa ARB. Managtag kami karon ni Action Elrea kag Action Elmar sang 500 pesos para sa winner ta. Karon lang dugay-dugay sa may mga entry dre, ha. Kay ma-report anay si Action Alvin Grabaho. Ni may kang tanan sa ginabulo banta 150,000 pesos nga pagkabutang gintupok sang kalayo sa sunog kay na sa barangay Jess. Aga pa kay na mga lasais pasado to kay na nagrinabuab na ang area sang Purok Dughan sa barangay Jess sining syudad sa Bacolod matapos nga nag-ibwal ang kalayo. Ang report nga nabaton talima ang totally damaged nga mga puluyan, isang partially damaged. Ambot ko na nung pinaka-latest nga report gikan sa aton sining patrol kagiban pang mga balita upod kay Action Alvin Graba.
Yari ang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex sa pinaka-latest update sa sunog kay na sa area sa Purukabuhi, Barangay 10, Sudad sa Bacolod. Nagdangat na sa siyam ka mga puluyan Aksyon Rex ang nasunog. 5 diri total damage, 4 partial. Amo nang latest subong. Amo nang pinaka-latest. Balisyam subong. tanan ka puluyan eh. Yes sir. Amo ni ang 4 ang partial kag 5 ang total. yes, Aksyon Rex. Ini isuno diri kay kaga sa opisyal nga lista sa Bureau of Fire Protection. Pagi diri kay Bacolod City Fire Marshal Publio Buboy Protinya. Nag-umpisa ang kalayo sa second floor sa puluyan ni Janet Beloya nga naglaton aksyon na Rex sa mga puluyan nanday Gina Rojo, Dani de Mapanag, Audi La Madrid. Muni ang mga puluyan aksyon na Rex nga natupok man sang kalayo kag subong man. Totally damaged ni. Totally damaged. Kay sino ganito balay to nagalinto? Nag-umpisa ang Sa second floor sang balay ni Janet Beloya. Janet Biloya. Yes sir. Tupok ning Tupok balayaman. niyang balayaman. Sino pa gito gani? Balay abi ni Lilibet Tanate. Lilibet Tanate, Oo, Gina Rojo. Gina Rojo. Oo, Dani Di Mapanag kag ni Audi La Madrid. Amo ni ang total damage action na Rex. Pero partial damage ang puluyan nanday Jade De La Cruz, Kenneth Esparar, Rosie Gamelia, kaga subong man ni Betty Montaño. Amo ni action na Rex ang mga partial damage nga ang cost o kuna estimated cost of damage nagdangat action Rex sa 150 ka pesos nga balor sa pagkabutang. Amo niyang natupok sang kalayo pending pa ni action Rex depende sa pila. Ano ning area ning mga balay ni daw tapik-tapik lang ano? Oo, tuna aksyon na Rex kagina sa pagpakiga istorya man nato na kay Bacolod City Fire Marshal ginako niya diriya may kabudlayan gawa aksyon Rex sa pagpakig-away sa kalayo ining mga bombero. Ina bangod man ikit katama ang mga putwok bala. Kung magapadulong ining mga membro sa bombero padulong mismo sa lugar sang sunog, medyo may kabudlayan bangod ikit ng mga balay, kitid katama ang putwok, rason nga mas kinanglan pa sa mga bombero bala action Rex nga magsaka pa sa babaw sa o sa atop bala para lang makita ang pinakasentro sang kalayo kag diri amo nang ginhimo sang mga katapos sang bombero upod man ang pila ka mga volunteer fire brigade action Rex nawadug ang pagida diri ni Protenya nga magluwas kay kunti nag-umpisa ang sunog sa second floor sang puluyan abi ni Baloyo. Actually nakita nila dito nga ginanapabayaan bala unattended lighted candle busing ganon na lipatan nga Kandila naman. Kandila naman aksyon na Rex kay Amo nang initial nga report sang Bureau of Fire Protection na? Sir, initial ining report sa Bureau of Fire Protection kay ang natabo diri action Rex may patay gali isa miyembro sang panimalay ni Biloyo, although wala dito na haya sa lugar sa sunog kundi sa pihak nga balay. Baligin butangan lang nila kandila. O ginbutangan lang sang kandila ang natabo diri sa pagsindi sang kandila. Naglakat gilayon ining tag-iya sang balay o kung ining si Biloyo o kung si Janet Biloya rather kag nagpadulong nagpanindahan pero pagbalik niya action Rex nasunog na. Kuna mo gaya naginsindihan. Oo, ganyan na ginsindihan sa ginbutang niya sa may second floor sang ila balay. Di wala man tu tawo kay nagpanindahan pagbalik ugali ni Biloyo diri na action Rex nakita niya nga ang sining puluyan natupok na sang kalayo. Inako niya action Rex mo ning nakitaan man nga problema actually ni Buboy Protenya nga sa piyak sining squatter ang lugar di ikit katama o kun masyado kakitid sang dalan. Ari ang pagpahayag ni Buboy Protenya. Ang area mambalaton for the information na certificate kiti it is a squatters area no. Pag ang alagyan sa lakatao masugata mo to sulod you have to dapat di magtakilid ka or gano
Pat salamat kita kay sa Batasik Correspondent naton, pagpaminaligay natin sa ato mga volunteers na tap na tadayon kag way na magdako kag mo lang resulta sa ano na ato na cordon dali ng area kag wala na maglaptap. But ang aton gano dito kasi probably bangod sang init niara kita nga mga partially nga affected bala kay ang balay dikit-dikit mo nga sandig wall to wall kag ang alagyan ng putlok kamay bat ang ano ta lang lang kita to kay magamay ngayon side magamay ang dalan ang arap ay may mga pader kabudlay mataklas ka pa kila para maigo mo ang center kundi nang kalayo nag-outot la. Yung pinaka mga miyembro sang bombero, kaagipagid sir sa ato. Okay, tay para may go lang sa piyak aside sa tunga kay tay ban may pader aside from dikit-dikit ang balay may mga concrete pa sila yung ano sa ilang wall nga hindi mo makasulod di dapat masaka agad para makita mo mataigo mong target sulod. Pero nag-start di sa balay sang ano tina sa Janet Piloya ay ni siya may nagano man sakit din naman yan ang iya umagat na ano mo nag-oway so mabliga pulaw-pulaw sila di kaya nagpuli man sila balay kapoy kaya naglakat siya so pagbalik muna nanon lang ang sunog ang ila puluyan. So Rex kabahin gid lamang sa pahayag diri ni Chief Inspector Plutina. Balita sa patoy by the way action Rex nagapadayon pa ang Regional Oversight Committee, rather in Regional Oversight Deliberation sa mga katapos ang PDEA tugtog karon sa ating tinion dito sa area sa Nature's Village sa siyudad sa Talisay in relation sa 39 ka mga barangay within Bacolod kag probinsya for barangay drug clearing program. Balita report sa Anong update sa Giol nga ni daw ang karapatan diri nagpagwa sang statement parte sa kamatayon ni Dr. Mary Rose Sansilan kag bana sini nga si Edwin. Kina-contact naton action na Rex actually si Clarissa Singson medyo naka-off ang iya sining communication action na Rex amon na tong ginatarget ta kaina pa base pa lamang mangin available na no dugay-dugay i-check ni si Luto si Clarissa Singson. Oo. I-check ni siya kung Clarissa Dagatan para ma-check naton ang pinaka-latest reaction na Rex. I-check ni siya kung si Dr. Mary Rose Sansilan kung kagang bana sini kung kabahin na sang human rights group ning karapatan bla. Amo ni ang gusto man kung tani naton hibaloon kung bala ini siya biktima sang ini sila biktima man sang extrajudicial killing kag ano pagit ang mahambal nila bahin sini action. Kay ti kaluoy maning si Dr. Sansilan ni head pa sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease sa among syudad. Tinagahandol man ni sang responsibilidad sa gobyerno parte sa pagpakigaway sang COVID-19 pitiksinta siya ginluthang ni sila sang riding in tandem suspect man. Patay gid ning duha. Ang duha ning magbana ning. Mag-asawa ni B. Ang bana sini din ni Cobra man. Amo na nga gusto man naton ibaluan action race para makakuha kita sa mga backgrounder abi as to kay doktora kaga sa iya sining bana. Base mangin available action rex no si Clarissa Dagatan in relation diri sa natabo man nga paglutang dito sa area sang Gihulungan Negros Oriental. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Unang imbukada sa aton sining balitaan sa sining udto diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, karon dugay-dugay mga kaaksyon. Daligid lang ha. Standby anay. Aksyon na Dale Salazar, aksyon Marlon Hinubia, kag aksyon Artay Hupon. Kay Arina, ang aton sining SAP sa ERB. Sinoyhan makabato naman sang 500 pesos. Basta pag ring sang cellphone nyo, sabton nyo lang gilayon ha. Kay tirahon ta sina gilayon. Hambalon nyo lang, yes, Aksyon Radio Bacolod. Ang ginapamatian namon, wala ka na sang pangitaon pa. Ay, pwerte ha.
Sige, madro tanay mga kaaksyon. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ayos, sige. Sino ayan ang mapalaron nga tagdaog ta sang 500 pesos mga kaaksyon. Garing ng cellphone sini. Lantaon tani kung magkasabat siya. From, diri lang ni. Lapit lang di sa aton mano. Burgos, Lopesina, Barangay Villamonte. Bago ka monitor siya ba? 45 years old. Hello, mayong udto. Hello sir, mayong udto. Naka-monitor ka gid ba? Daw ka timing gid sang imo sini nga pag pamati subong nga udto. No? Always ka nagapamati, sir? Hello sir. Always ka gapamati. Oo sir, kapamati ko sir kada nasa programa mo sir. Ba, pwerte si Jonito Tabares. Tabares ning apelyido mo, sir? Oo sir, Tabares. Pila edad mo? 25? 46 na ko sir, 46. 46. 45. Oh, 45. 45 ding nakatatak sa ako ni gini mo 46. 45 ka pa lang ah. Oo, gani sir. Anong obra mo? Sang una sir ka security supong medyo lang ko sir ka biyahe ko tricycle. Okay. Draman sa Burgos Lopesina. Pero sa may Villamonte sakop sir. Sa may Villamonte. Sige. Gapamati ka sa Aksyon Radio Bacolod. Oo sir, kapamati ko. Anong din ka subong sa inyo balay? Ari di sa balay naman. Okay. Sinong ginapamatian mo subong? Si Rex Tantong. Gani. Sige, hindi na ako magpadugay pa, Sir Jonito Tabares, 45 years old. Ikaw ang atong sininga winner sa ERB. Sa SAP sa ERB, 500 pesos ang imo sininga batonon, sir. Salamat ka, sir. Thank you, good. Sige, basi may yara ka nga tamyawon ta. Wala naman, sir. Sige lang, basi kon... sige lang, sir. Okay na. Thank you, good. Sige, sir. Salamat, kid. Congratulations. Sulaton mo dira ang text ni Action Marnie. Then, ang text ang Pera Padala Center. No? Congratulations, sir. Salamat, kid. Kagmayong udto. Thank you, sir. May udto man sa imo. Sige, salamat, kid. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you and congratulations kay Sir Joe Tabares dila sa Burgos Lopesina, Barangay Villamonte. Siya nga itong sininga winner sang SAP sa ERB. 500 pesos ang iya sininga batonon. Hulat-hulaton mo lang da, Sir Joe Tabares. Ang text sang Pera Padala, no? Kag ni Action Marnie for confirmation. Ayos, sige ah. Padayon lang nga pamati. Sa iban pa, kadamo pa ho. Pero sigihon ta niya. Kung may magtawag sa inyo, dra, nga kung anong ginapamatian, sabat lang sang correct, no? Di wala ka nang hahanapin pa kundi Action Radio Bacolod. Ang imo sinigidapamatian, simple lang mga kaaksyon, no? Aksyon no Radyo Bacolod. Sinong ginapamatian nyo? Ipanghambal ninyo dira ang inyo sinina
nabatian diri sa Action Radio Bacolod kung anong ginapamatian ninyo nga mga programa kagang aton sining mga drama. Sige. Ayos. Kantuan tanay balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time las 12:12 ng aton oras. Si Vice Mayor El Cid Familiara nagklaro nga wala sang lockdown sa syudad sang Bacolod karon nga holiday season. Kay may mga nagapalapta pagid sang do hindi among balita way lockdown ang Bacolod Ang importante lang dira naton ang social distancing, ang face mask kag facial, no? Amo ang himuon tagid nga adlaw-adlawon tani nga pagpanumdum sa inyo, sundon tagid ang mga health protocols, mga ka-aksyon. Yaring kaundan sang report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Sa detalye, Action Dale. Action Rex, wala sang kamatoran nga mayara sang igapatuman nga lockdown diri sa may syudad sa Bacolod karon nga bulan sang Desyembre, no? So ini ang gin-issue nga pagklaro man ni Vice Mayor Cid Familiaran ang chair sa Bacolod IATF matapos nga may mga nagaginuwa nga report, nagalapta nga mga sala nga information. Ilabi na sa social media, Action Rex, ang sining alleged lockdown diri sa may syudad. So sa bungaga gin-confirm mismo sang chairman sang local ITF nga wala Action Rex sang paano nga lockdown kay haman ni Vice Elcida ano man ang grounds nga sang lockdown diri sa may syudad since nagadubo naman ang COVID-19 cases diri sa may syudad sa Bacolod kag karon sa hapon Action Rex ang advance diri nga information sang Vice Alcalde is isa lang ang COVID-19 case nga ma-record subong nga adlaw sang Miyerkules. Again, pahayag man ni Familiaran nga moto wala sang basihan para maipatuman ang lockdown dito sa mga syudad. Bangon sa padayon nga pag-decrease ang COVID-19 cases kag iya sini ginakabig Action Rex nga fake news kag patalang sing mga tawo nga wala sang obrahon Action Rex. Na-notice lang sang Vice Alcalde nga ini Action Rex nga mga prank bala nga ginaobra sa social media wala man nagakatabo sa iban nga LGU diri sa may Negros Occidental kundi diri lang mismo sa may syudad sa Bacolod Action Rex na suno siya ang ining nga mga prank ilabi na nga kita sa seryosong sitwasyon suno siya nagapangatubang sang krisis sa iban nga wala na yaobrahon nga daan. Amo tong balyang sa Bacolod malanin nagakatabo at sa iba niyang LGU sa probinsya wala man. Iway man sa mga hisaan kag lagtok-utok mo. Bacolod Action Rex, no? So amo nga mal ni Familiaran nga kung mahimo di kawan i-validate ang mga information nga makitaan nga gina-share sa social media. Importante na kung may mga information silang makuha, i-validate gid nila sa concerned agency para piho-piho bla. Kaya natin alam ako Action Rex Tuga ka sang daw hindi amo Blackson Day? Kaya the other day may nagpamangkot man sa akon confirm kung may lockdown o kung wala. So amo to siya nung gin-verify man nato ng ining information kay Vice Elcida. Nga baliyati basta lockdown gani nga tinaga mga tawo nagakurag mga Action Rex nagatuga sa anxiety sa publiko ilabi na sa mga negosyante. I-lockdown ka nga pilang nahot na lang ang positive dre? Correct, Action Rex, no? Mga more or less, mga 100 plus na lang active cases. Pero active cases, galayo naman ang iba na? Hindi na maglapang virus since naka-confine na sila or ara na sila sa isolation facility or hospital, Action Rex. Ang pangamuyoon lang nila, doon mag-zero na tablang way na tayo kaso o may kaso man, pero pending pa sa gyapon sa mga hospitals, blang kayo nagapaayo? Correct, Action Rex. Hindi kayo mga labay-labay nila, obrahon niya? Kaya ang biguro sa iban, ining moratorium bala sa mga locally stranded individual, lockdown ni ang bot silingon. Hindi na siya mo Action Rex. Baka moratorium, suspension, anay, sila sining pagpapuli sa mga locally stranded individual kung salwa sila sa Region 6 Action Rex. Pero kung nalin kaya sa Iloilo, matabo ka diri sa Bacolod City. Problema. Wala na yung problema, Action Rex. Outside Region 6, amo na siya ang pagklaro nga ang moratorium for LSI mag-take effect sa December 21 to January 3, 2021. Action Rex. Yung purpose diri matagan ang mga frontliners nga nagtrabaho for 9 months nga matagan break man. Hatagan break kag preparation naman after sang January 3, 2021 since gana expect nga
magdugok ang mga locally funded individual action Rex. Basta, klarohon talang wala sang lockdown nga matabo diri sa Bacolod. Correct, action Rex. May mga May mga limitations lang siguro, especially sa December, ano to? December 21? December 21 to January 3. Oh. Amo na siya, meaning hindi anay magbato ng LGU sang mga LSI. Amo na ang balasang Bacolod DOC. Halin sa iban nga lugar, Cebu, Manila, o ayan ay baton, pero kung Iloilo, Bacolod, vice versa, sige lang gyapon. Correct. As long as outside Region 6. Outside Region 6, amo na ang suspension sang LSI nga ginatawag Action Rex. Pero kung napor kaya, unhampered ang imo sining nga travel Action Rex, kundi in ka man nga lugar no diri sa pungsod sa Pilipinas, since ang ruling dira ka National IATF nga mga authorized person outside residence o kung apor like ining mga police, militar nga may sa mga mission order or mga government officials dira nga may sang official travel pakadto diri sa mga syudad, wala na ya Action Rex ang hamper ang ila sini nga pag biyahe. Ano ang tingog ni Vice Mayor Alcide Familiaran? Well, news na will be no lockdown. Anong grounds nga may lockdown? So, ang aton constituents ni banta di nga pumuluyo mga attitude nga mga patalang. Pag magkadlaw, this is a serious matter. Ang big-ara kita sa crisis. So, na-create niya silang anxiety sa aton public, especially sa aton mga negosyante, kahit mga ordinary workers. Hindi kapag amon sila, may share nila yung pang-share. I-contabla na, i-validate natin ang mga gina-post o gina-share sa aton. Hindi namin karakter din. Din daw na sa ibang LGUs, wala man ang gamot nila sa aton. Tao din gusto prank, gusto kadlaw. This is no time for us to joke. Okay. So, wala ka siyang lockdown. Tungod na ang aton cases are going down. Actually, nagsama na ang palayag no, ni Vice Mayor Alcide Familiaran. So, klaro, no? I hope nga maathagan man ang publiko Action Rex regarding sining sala nga information nga nagalapta sa social media. Update na balita gikan sa Bacolod City Hall ang Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga kaaksyon tadra, hindi gid ka mo magpati. Sa may mga kuandira, pakigangot gid sa concern agency before ta magpati sa sinang mga information nga pagpatala. No? Klaro man tong hambal ni Vice Mayor Alcide Familiaran nga wala sang lockdown ng syudad. Sa tion lang sang holiday or December 21 to January 2, hindi anay magbaton sang LSI. No? Halin sa Metro Manila kag Cebu, pero kung Bacolod, Iloilo, vice versa, ara lang na iya sige biyahe. No? Ay, hugid kabudlay. Sa mga kaaksyon tayo ning natabo nga pagpatay sa sining isa ka doktor, city health officer actually ni siya sang syudad sang Gihulngan. At the same time, siya ni ang chief sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease. Ini sila nga mag-asawagang kasanay ni sa motor kahapon kagintero ini dira sa poblasyon sa syudad sang Gihulngan. Ining doktor nga gin-report man gani nga tag ini siya sa supporter sang pila ka mga grupo. Ining si Dr. Mary Rose Sansilan, amuning ginluthang kagangiya sining nga bana nga si Edwin, no? Sunod rin sa report mga kaaksyon nga
ang ining pagluthang na tabo mga alas 5:30 kahapon sa hapon. Sa post naman sang Karapatan, Negros Island, nagapabutyag nga si Dr. Sansilan ang tagpamuno sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease sa among syudad ang nag-handle sa responsibilidad sang gobyerno ilabi na sa coronavirus disease COVID-19 pandemic, no? And according sa Karapatan Negros Island, ang doktor included ini siya sa pagatumbahon kay ini ginatawag nga ano ning matumba siya kagubak, anti-communist group nga kagubak. Si Dr. Sansilan ang gin-identify din ang aligasyon nga inisya ang spokesperson sang Leonardo Panaligan Command sang New People's Army sa Central nga bahin sang isla mga kaaksyon, no? Sang Negros Occidental, Negros Island or Central Negros nga bahin, no? Ang kaupod ni Dr. Sansilan nga ara sa listahan amo ni si Attorney Anthony Trinidad kag Hidi Malalay Flores nga ginpatay na ini sa tong nakaligad nga mga tinuig, no? Ang kamatayon sining mag-asawa amo ning latest nga natabo diri sa Negros Island matapos tong ginpatay bla si Karapatan staff Zara Alvarez last August bla yadto diri sa sudad sang Bacolod mga kaaksyon, no? Amo nang latest nga report gikan sa Karapatan Negros Island mga kaaksyon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:24. Daligid lang standby anay aksyon Art Tayhupon, aksyon Marlon Hinubia. Matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan kulang kamo dugay-dugay. Balita una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:25 nga oras. Katuan tanay si Aksyon Art Tayhupon sa special assignments. Pag-solbar sa problema sang power interruption kag pagpanubo sang presyo sang kuryente handom sang bag-o nga ginpamtang OIC General Manager sang Seneco. Baliduhan ning iya sining area Noneco kag Seneco si Attorney Dan Pondivilia bla. Oh, ibalon tabi we have Aksyon Art Tayhupon sa detalye sining balita. Sa detalye Aksyon Art Tubli kayod ni kaya tayo ni Danny. Grabe mo, no? At tayo Dan ang tawag sa iya sang halos nakakilala kang mga suod ng abiyan. Kay dubli subong ang iya sa niya function. General Manager sang Noneco kag Seneco Action Rex Officer in Charge diri siya Acting General Manager kag Project Supervisor. Ang iya ring ginauyatan karon sa bahin sang Seneco. So duha ka function ang iya ginauyatan matapos kanagligad nga semana nagabaton ini sang appointment gikan sa National Electrification Administration o kon NEA. Now, wala nag-usik panahon sa Attorney Dan Pondivilia matapos karabaton niya yung appointment. In fact, natigayon niya Action Rex nga meeting halin sa grupo sang union pagkadto sa mga miyembro sa board kag mga staff sa nagkarilain nga mga department dira sa Seneco agod ma-discuss ang pilag ka mga
plano nila kag mga handom nga luyag ipatuman ni Atty. Pondevilla. Now, una diri sila niya pag-meeting ko sa mga miyembro sang union, may mga ginraise sila action rights nga mga concern sa nihintig ginayon na manining ginaktuan ni Sadri amo ang plano o pagplansya niya sang iya sini gusto matabo nga pagligwat dira sang manin miyembro o katapo sang nagahatag balaw ko naga-evaluate sa mga employees sa ila sini mga posisyon o kon sa mga promotion section nga sirin sunod sa iya lakipan na ini sa ulihi sang union nga mo man ang ginahimo na dito sa Noneco. Pero sentuhan ko karon nga kung ano ang iya sining tiyag ipatuman diri sa bahin sa Seneco kay sining niya ti ang tuluyag matabog na mo manini ang akon dito ginahimo sa bahin sa Noneco natingwaan nung masulbar ang mga power interruption nga nagaluluntad action Rex. In fact, may meeting sa mga technical team na kay gusto na imaluon na dapat may aragid sang datos, may aragid sang record kung bala ang mga linya sang kuryente hindi na ni anong tuig ni ginset up para sa niya kompleto kita sa detalye kaya hindi kita magrahumahon na kung may maintenance work din man ang mga linya sa kuryente ay tagani matandaan kung saan ulit ang tuig yung pangtakod kag diin na mga areas ang dapat may maintenance work kag iban pagid isa pagidrigin ang prioridad naman nga mo naging patawag naman sa miyembro sa mga board of directors ang iya sinihandong at least mapanubo iya no ang suktanay sa kuryente sa Seneco compared to other electric cooperatives kaya ang baldri niya Atty. Pondevilla sila dapat ang makulod kag iban pagid nga ma-areas ka nasakupan sa coverage sa Seneco dapat mas manubo kita sa Noneco kag sa bahin sa Noseco kay kumpak ya ang atondri na mga karabanan sa consumers kag sunod sa iya dapat tiyoan ini ng paagi sa pagsulod sa mga kontrata na hindi disadvantageous sa mga consumers. In fact, sila urbos kaning adlaw may meeting man sa consumers group agad nga ma-discuss ini mga claimor nga ilaman luyag ipatigayon na magatiyog man siya sa nagkalain-lain nga mga district offices sa Seneco agad i-evaluate ay ang ila sila ng performance kay sila tikon ng tawon takon kinalalon may mga reshuffling sa ulit that is subject to be i-evaluate pa niya. Now, dugang pa rin ni Pondevilla na nagalaon siya ang problema pagid sa temperatures kinawatay kuryente ma-address ini kay sunod kay Pondevilla lapit mo siya ang Seneco kung mga man siya nag-reside sa bahin sa Metro Bacolod. So, amo ni so far no, ang mga prioridad karon kagatagan pagtamod yata ni Pondevilla after ngayon siya ang nagpungko bilang tagpamuno o kung acting general manager sa Seneco. Yari siya sa atong interview. Naka-board meeting na ko actually man sa Seneco sa Wednesday. Kagin explain ko man sa board kung ano ang akon direksyon as a manager para ya sa Seneco. Feeling ko, duwa lang kabutang ang napangayo sa aton member consumers kag duwa lang kabutang ang dapat di ma-achieve as a cooperative. No? Una, feeling ko, ma-carve out ang interruptions or brownout. That's number one. Second, mapanubo ta ang rate sa kurente. So duwa gid lang kabagay ang ginapangayo sa member consumer bilang konsumidor. Naintindihan ko nga amo lang ng duwa man ang ginapangayo sa aton kooperatiba. Siling ko on the parts sa rate sa electricity kagamo ning ginbilin sa akon man sa aton administrator sa National Electrification Administration sang nagtawag siya sa akon nga nagpabalo informing sa akon nga I will be appointed as the acting general manager for Seneco. Siling niya to study the power supply sang
Seneco. Kay para Personal sa next nga parayag ni Atty. Dan Pandevilla karon sa Facebook ay basahon nila ang kompleto dyan sining parayag. No? Kay may mga nadiskubrihan na siya kay may information nga ini gina-check man nga may ara gali Action Rex sa pila iya ka mga mitrohan lang ginagamit sang Seneco o gin-purchase nga supposedly ini nga mga mitrohan gali sa kuryente na disenyo niya sa mga mabugnaw lang nga mga nasyon kung tani. Tidriya sa atin, ibutakan mo ng rason siniyang iban, hindi hanap kay hindi na mabasa, nagkakaguba, bangod sa mapaang mainit na temperatura, diri sa Pilipinas, ang mga rason ng iban, nga mga meter reader, tigi na estimate na lang ang balayran sa konsumitor. Sige dapat tinaman ng mga bagay, ang akon masulbar, bilang misyon na ginatag sa akon man, sang naiyakag layagin sinikaghandom ng AAA nga na angkon for consecutive years, dito sa bahin sang Seneco, madala naman diri sa bahin sang Seneco. Ang ka-aksyon niya, sunod tayo hupuno na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Art Tayhupon balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa Iluwanta si Aksyon Marlon Hinovia, balita naman sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtaran sa plano nga pagsaylo sang Provincial Capitol sa Dakbanwa sang Talisay. Desisyonan sa masunod nga tuig kag deliberasyon angot sa Barangay Drug Clearing Program ginapatigayon man sa syudad sang Talisay subong adlaw goblakson isa sa mga magatambong. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Tapos ang holiday season kon sa pagtupa sa unang quarter sa tuig 2021. Posible nga ma-finalize na sa gobyerno provincial pag sa kay Governor Bong Lacson sa kay Provincial Consultant former Congressman Albi Benitez. Ang plano may kangtaran sa sining pagsaylo sang Provincial Capitol. Alin rin sa may syudad sa Bacolod pakadto dito sa propiedad man sa gobyerno provincial area sang barangay Matabang syudad sang Talisay. Pero kay Lacson nag-umpisa naman sila sang pagkuha sang sentimiento o kon reaksyon panindugan ang nagkalain-lain nga mga grupo. Una ang grupo sa mga alkalde, mga mayors dari sa Negros Occidental nga hambal sang gobernador kalabanan sa ila. Majority sa ila ang paborman sang sining plano kay hambal ni Lacson na palayag na ining ideya sadtong administrasyon pa ni the late Governor Alfredo Marañon Jr. Kung basihan nato ng statement sang gobernador laban-laban nga matigayon iri, ang unang rason nga nakita nila kay man diri sa area sang Provincial Administration Building, diri sa piyak lang sa Provincial Capitol Building, may aran na nga patukuron nga commercial building mo. Commercial building, kag kunina ang mahuman, siyempre makadugang naman dara sang problema sa trapiko. Ang magangkon sang problema naman sa ulihi plus parking area, no, ginalantaw man nga mga problema na dari ang provincial capital magapabilin. Pang kwarta o kon pondo nga gastuhan sa sanipagtukod sang bag-o nga provincial capital sa barangay Matabang, Talisay City. Amoy nisa ang pondo nga kontani gastuhon sa pagpatukod sang bag-o bala Provincial Administration Center Building. Riman sa piyakman sa nga subong provincial capital nga building nga lapit ina 1 billion mo mga kapin 900 milyones ka pesos ina ginpain sa provincial government halin sa gin loan sa bangko. Ang sa iluhan nila away mas ang problema kung propiedad ang paghahambalan sa iluhan sa nga capital sa Talisay. Kaya may ara nga daan sang ginapanagliyahan dira nga duta ang provincial government. Amo ning 25 hektarya
nga property, no? Nga bakal kaatang iyayas provincial government na gid. So maga-konsulta man, Sa Dindam Action Mar? Pagkamatabang sa dalan lapakato sa Silay Airport. May lapad ni agli sa piyak ni sa circumferential ni? Sa dalan sa circumferential kay makal na sa provincial government po. Tumtum ka to nga mayara sang gid makal nga property ang provincial government. Ito yung budlay-budlay kung may mga transaksyon kas Kapitolyo? Kaya ang teritoryo sa pagsaylo sa nga provincial capital building Action Rex Mangin Government Center ang area. Parantaran nga opisina Action Rex ang provincial government. Galing ang salakyan niya kung anong plasadas ng salakyan daman? Ate amon ila sa nga hambalan pa. Kaya ang first stage sa ila sa nga parisisyonan kung dayonon o kung hindi ang pagsaylo sa building. Amo na una si nila sa nga desisyonan. Kung basiyanta ang dalagan sa istorya Action Rex na laban-laban dari kaway naman so far sang grupo nga nagapamatok dari mo. Matabo dari sa daan nga provincial capital building di na pag siling pag-demolish hindi igina ng operation Action Rex kagati latawon ko nano ang sarang nga mahimo sa sinang building kay ang provincial capital building hindi ibot sulingon nga dira lang ang mga talutapan sang gobyerno sa idalom sa provincial government mo. Nga daan ang mga department kag division offices nagalapta-lapta sa buong hindi naman maka-igo kung dara mo tanan ibutang building sang Kapitolyo Provincial. Ano sa Governor Bong Lacson? We have a 25-hectare property in Talisay. We just realized that if we continue with building the new provincial government office here in the area, it will be so crowded already. No? We will have a problem with parking. Must remember, the building beside it will be a commercial building. And so that idea has been thought about since last year. I have also asked some of our local chief executives and they like the idea. In fact, some of them have told me that that was also a plan of the previous administration. So we're really considering moving to Talisay. And that area, the 25 hectares, can also be used for regional offices. So it will be a government center. So I will be seeking the wisdom of the business sector or what they feel about it. So kung may ara sang agreement na by 2021, posible nga maumpisahan na ang develop sang property kag dara na ibaloon kung sino kung may ara kay man pag-o kontraktor o kung construction company nga mo o concerning pag-o nga Kapitolyo. Sa mong aga, may ara sa ginapatigayon nga ika-23 ni sa nga Regional Oversight Committee Barangay Drug Clearing Program Deliberation sa Nature's Village Resort sa may syudad sa Talisay. Alas 9 nag-umpisa sa mga aga tubto alas 5 karon sa hapon. Ang isa diri sang bisita si Governor Bong Lacson, Alcalde sa Talisay kag araman ang taga PDEA nga si Nicolas Gomez, PDEA Regional Director 3 Edgar Apalia, ang opisyal sang sunod sa Talisay araman may ara sang paghatag sang notification mo ang isa sang ginatagaan sa mga adlaw ang barangay Katalingban. Barangay Katalingban, Talisay City declared drug free. Dugang na inisa, naghimo na 5 ka barangay sa sunod sa Talisay ang gindeklarar nga drug free. Pamaning katapusan among barangay Katilingban. Ang kasunyugikan sa Kapitolyo Action na Marlon Heroboya, una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Las 12:41 ng aton oras. 12:41 na. May TC. Kulang mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas ka balanse patuod na mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampilikan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong kaintangan Responsable ang pagbalita Kagaling na ipalat na Magasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Ayos, sige, daligi lang nga kay pangbasahon tanan ay mga mensahe ninyo kay Cheryl ni Bimbim, no? Cheryl ni Bimbim. Hi po, good noon, Action Rex. Thank you so much, Cheryl. Mary Jane Saludares, may lang pamati man, tamyaw iya lang sisterya. Si Lynette Saludares, a happy birthday today. Thanks, good and more power from Hong Kong. Alin sa kay Mary Jane Saludares. Kay Almira Lee Malasarte, may lang pag-monitor Maria Teresa Hofelinia, may lang pamati Maria Teresa. Kay Victor Tugaf, may lang pamati Victor, no?
And Gilbert Caniete Lamayo, mayo lang nga pag-monitora, tamyaw lang sa akon nga pakaisa, nga si Ana Mer Ribas sang Barangay San Pablo, Manapla, kay permigid kuno siya nagapamati kag nagalantaw sa imong programa. Agli ka, may lang nga pagpamati kay Ana Mer Ribas, dira sa Barangay San Pablo, Manapla. Kay Juan Roberto Nanit del Lioso Sr. may lang pag-monitor sir dira sa Al-Khobar, Saudi Arabia. Kay Juan Roberto Nanit del Lioso Sr. And Joseph Pacifico dira sa San Enrique may lang pag-pamati dira sa opisina sang alkalde. Kay Mayor Gelson Tabuhara, Kathleen Tabares at Tabuhara, Mayor Gelson Tobilyara, no? Kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, kag Carla Selva. May lang nga pagpamatidra, no? Lin sa kay Joseph Pacifico. Kay RC Kuray, may lang nga pagpamati RC. Kay George Gargasiran, check attendance lang siya. Salamat gid Sir George, no? Kay Rene Colliantes, no? Kay Rene Colliantes, ga monitor man sa sining pagpangalagad ta. Of course, kay Neo Lee, no? May lang pagpamati man kay Neo Lee. And Michelle Sayo, may lang pagpamati. Thank you so much, good Michelle Sayo, no? And kay Dudski Gardose, may lang pag-monitor. Salamat, good. And likewise, Dudski Gardose. Kag kay Bibing Dagiya Bautista dira sa Barangay 39, Lizares Avenue, sining syudad sa Bacolod, may lang pagpamati Bibing Dagiya Bautista, no? And sa kay Chere, kay Eric Asiado Rojo, nag-monitor sa Quezon City, Metro Manila. Salamat gid Eric Rojo Asiado, no? Kay Joe Moncaltrilla, may lang pagpamati Joe Moncaltrilla. Kay Cesar Alfabito, may lang pagpamati. Kag salamat gid Cesar Alfabito. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid kag gatamyaw lang sa pamilya Malaka. Yos. And sa kay Mike John Seva, no? May lang pagpamati dra si Bugoy Escobar kag si Toto Tolilot sang Magalion. Thank you so much gid Mike John Seva. Kay Lida Yamagishi, watching from Tokyo, Japan. Thank you so much, gid Leda. And Jovi de la Cruz, kusog di kamo sa barangay Kanadjangani, Kabadjangan guro ni, Mamaylan City, no? Jovi de la Cruz. Salamat gid Jov, no? Ared Esther Lee Ligaspina. Ano reliyon mo, Action Dorel? Kay napaniguro, kay Ared Easterly Ligaspina. And Joval Trinidad, may lang pagpamati Joval. Thank you gid kag same to you. Dira Joval Trinidad. Kay Tomas Brunyola, may lang pagpamati Thomas. Siling ni sa talunan tani dapat tani online mass na lang kay budlay sang COVID hindi ta makita. Gani man galing ito matamat na mga gida. Sige lang. Basta importante way lang violations, no? Jocelyn Song Comedia, may lang pagpamati, no? And Dino Alik from Hinigaran, may lang pag-monitor Dino Alik. And Merly Dolido Magallanes, matugnaw nga adlaw dira sa Hong Kong, adres sa Hong Kong dira man sa Hong Kong. Merly Dolido Magallanes. Salamat kid Merly. And Valencia Kinet, salamat kid Idol. Liberty Benito Nobaldo dira sa Storms 4 Mansilingan. Good PM lang. Kay Ronnie Mananghaya, Merry Christmas sa Bacolod, dalong always. Thank you so much, good Ronnie Mananghaya. Kay Legi Villares Archibar, may lang pagpamati dira sa Talok, Bago City, si Lucy kag Ramon Archibar. Ayos. Bibing Dagiya Bautista, kay Jade Villegas Duran, may lang pagpamati. Kay Mayla Primavera, may lang pag-monitorin day Mayla. Kag salamat gid, no? Kay Filinora Oliveros, may lang pagpamati Filinora Oliveros. Kay Bea Jonathan, gamonitor man si Bea Jonathan. Merlido Lido Magallanes, kay Joy Drilon, may lang pagpamati Joy, no? Ayos, mayari pa di nga nabilin, i-check tanay, no? And
Sakay Anali Aserrada, no? May lang nga pagpamati Anali, tamyaw lang pamilya Aserrada. Kay Cheryl ni Bimbim, shout out lang sa Belbes kag sa Lanap family. Salamat gid, no? And Nelda Espadero Charita, may lang nga pagpamati watching live from Catbalugan City. Walayo ba? Nelda Espadero Charita, may lang nga pagpamati Nelda. Ayos, sige. Karon naman sigurong iban, dugay-dugay lang mahinang kalaban ho. Dali gid lang. Kay matag ta pila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo,
Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa impunto. This time check is brought to you by Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa uno ang aton oras. Sige katuan tanay ang report ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa pagterol patay sa number 6 drug personality sa Banwa sang Tuboso. Padayon pang investigasyon sang mga kapulisan sa Banwa sang Sagay. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex Blanco pa tubtob karon ang mga kapulisan sang Sagay City PNP sa pagkilala sa duha ka mga motor riding suspect responsable sa pagpatay kay Erwin Yu, 31 anyos, residente ni sa Purok Croton sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Chief Master Sergeant Elmer Baloco, ang Chief Investigator sang Sagay City PNP. May isa ka problema ang ila ginaatubang sa karon ina ang kabudlayan sa pag-identify sa duha ka mga suspect bangod wala sang CCTV sa lugar, particular sa Old Sagay Barangay Hall, kagaiban pang mga kabalayan. Rason diri nga suro saya nabudlayan o kung makabigyan nga zero o kung blanco ang ila sining investigasyon as to sa pagkakilala sa suspect. Pero ginklaro man diri ni Baloco nga on the part man sang Sagay City PNP wala diri sang may na-record nga o kung wala sang record si Erwin Yu, only actionary sa pagpangusisa sa nila sa dito sa Tubos PNP dito action rex na lista nga ining si Yu top number 6 drug personality sang Tuboso PNP. Ginpahayag man ni Baloco nga sa ikaduhan na siya ka beses gali natiruhan ang biktima. Una dito sa area sang Barangay Bugang, Banwa sang Tuboso, November 26 sinilang gid nga tuig ining si Yu ang ginluthang dito sa Barangay Bugang. November 26 lang, nakaligad lang gali. Nakaligad lang aksyon na Rex nga bulan, 2020. Ginatiro ni siya sang wala man makilala nga persona pero wala ni siyang tapat. Kay gatinergali ni siya dito sa Bugang sa balay sang iya sininga lula. Rason nga nagbalik ini sa ila sininga balay dara sa area sang Purok Croton sa Old Sagay. Galing kay na previous days nakakita ni siya sang kontra o wala pagintsindihanay. Ginpa-record ni siya sa barangay para kuntani isetol, which is kahapon nga adlaw natala na kuntani nga magpadulong ining biktima nga si Yu. Upod ang iya sininga Iloy pakadto sa Barangay Hall sang Old Sagay. It just so happen nga mga more or less mga 20 meters na gid lamang malapit sa Barangay Hall along the National Highway sang among lugar. Isa ka kung naga-overtake sa ila ang isa ka motorsiklo amo na ni diri na nagsurod sa eksena ining motor riding suspect ang isa diri nga back rider ang nagpalapit sa iya kaginluthang ini makapito ka bes ang maayo lang sunod diri kay Baloco Actionarex wala diri na igo ang iya sininga Iloy and even ang driver sang driver sang tricycle only ang atutok o kunang pagtiro rekta na dito sa biktima nga si Elmer Yu Actionarex. Ari ang pahayag ni SPO o kunya Police Chief Master Sergeant Elmer Baloco. Tanto sa mga victim sa mga si Edwin, so mag-base sa diri sa Amon area sa Barangay Sagay. So maayo man siya nga tao, wala man siya di-record or involved man siya sa mga illegal activities diri sa area. So based man sa among investigation, the verification sa kung siya to sa temporary stay sa mga lugar sa dito sa Tubuso, nag-reach sa Tubuso Municipal Police Station, isama niya sa top 6 legal drug personality. Aside sa Tubuso, may ibang pang lugar nga ini siya ang kilalaman ng drug personality.
So initially, sir, ano ba namon, sa Tubuso lang siya nag-stay sa Yalula. You have made mention kay na sir nga ini siya ang tiruhan last November lang? Yes, sir. Last November 26, ini na po, kung sa DN, dito sa Barangay Bugang, dito na siya din tiro sa Balay sa Lula. Luckily, nang buhay siya matapat, siguro mo nang init po sa area para sa iya, ginapuli siya sa driver. And just so happen nga kahapon nga adlaw, while riding sa tricycle, it just so happen nga motor riding suspect, amo na yung nagtiro sa iya, sir? Yes, sir. Actually, sir, pagkahapon, adlaw, may sumo na sa barangay, no? Nag-decide sila yung tubangon ang reklamo sila sa barangay. Okay. So, narak sa nga kabahin kita mga sa nga pahayag diri di Police Chief Master Sergeant Elmer Baluco. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, aksyon, Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang pagpamati kay Ranti Banaag, no? Gatamyaw lang sa pamilya Banaag dira sa Hinigaran from Rojas City, Capiz. Thank you so much, Ranti. Kay Ganggi SJ, may lang pagpamati Ganggi. Ganghi ni kung Ganggi SJ, no? Kay Andy Saludares dira sa Barangay Imets del Pilar sa Pontevedra. May lang pagpamati Andy. And si Ganggi SJ monitor ko na si father niya kag mother niya sa Jugs Cafe sa La Carlota. Pamati gid sinyo. Ayos. Thank you so much Ganggi from Switzerland. Ayos. Kay Judith Nalis Hidang, may lang pagpamati Judith. And Alex Montesa, gatamyaw lang sa taga-Artisi Talisay sa kay John Robert Ronquillo, Miss Jolie Ann Insular, Miss Jane Distowak. Ag sa tanan nga driving class graduates 2020. Ayos, salin sa kay Alex Montesa. Ayos, sige. Life Extension Vitamin D3 anay ho para sa sa nga tunuras sa iluwanta si Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO ini may kang tanan sa paglibot kaina ni BCPO City Director Colonel Manuel Placido sa unang adlaw sang simbang gabi. May nakita nga dapat i-correct ang aton sining nga City Director. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Grabe na tirada mo do. Ako nang intro nga pamatay. Okay. Pamatay papers, no? Uniforma.
Dala pa 5 pairs ba? Why the 6 pairs? Ati 6 pairs special na. Okay. Mayugin. Amo na lang tirada, Action Rex. Kaya dali na lang Pasko ako. Gani Pero man. nakadlaw na sa ato. Siyam na lang Oy, 9 days more to go ha. Siyam na lang. Pasko na dayon. Matamat na. Matamat ano? Padala. Ayo di purma. Siling ko daw. Matamat din sila padala. Matamat padala kay 9 days na lang nabili, no? Ayos muna lang tirada, Action Rex, no? Insindihan na nila, no? Kay ang atong nga mga palamati na educate ina, no? Ba na-educate? Na-educate nga makakuha sila information nga mayo. Yes, dala na ang padala, no? Ayo di purma. Gani. Ang muna lang tirada, Action Rex, no? Oo. So, amat-amat na, antes o damot, ang Pasko, ha? Para ang tanan, happy na. Ayo di purma. Daw maubumang ko, sobra mo ba? Ang muna lang tirada, Action Rex, no? Oo. Dala nga sa babo sa Pasko, mangin malipayon kita, Oo. happy siya sang may COVID-19 Gani pa, man. no? Basta Susunod kung sa lang. hindi man ta makaro tipon-tipon, pero importante, ara lang Health protocol na. Oo. Tipon-tipon gamay, kabit ako. Amo na importante, no? Oo. Siling ni Dennis Richard Tiboromang, birthday boy bla. Nga daw bombero ang intro ni Action Eric ba? Pamatay gintuod, pamatay kalayo. Amo na tirada, Dennis, no? Biraon tani sila kay 9 days more to go, no? Birthday yan ni Subong. Ay, Ines, happy birthday na. Titinta. Why gidi? Ayo di purma. Ines, Dennis, ga dulo guro bulsay na. Laban Iti may COVID pa madaan, no? Oo. So, amat-amat na, no? Matamat ano? Amat-amat ka mo pamati. Ayo di purma. Hindi ko matamat na pamutos ng panulong na. Oo, pamutos dulong sa inyong mga palaskwahan, no? Gani man. Namin ganyan may Pasko. Basta gamay lang, ha? Oo. Basta heartedly given, no? Kapchad. Kapchad, Kagawad yung friend. May pinutos ako na. Ayo di purma. Talasa mo ba? Joseph Chuana. Si... Kay Manuel ko. Nan. Pamutos-putos na daan natin paano pa, no? Pamutos-putos. Kay may siyam pangamukadlaw nga ilisipon kag magabot ang hukom. Hukom. Ayo di purma. Hindi amo. Hukom sa tanan nga hukom, no? Ang gwa siya na judge, no? Kay hukom mo, no? Tinano na eh. Ate, mo na eh. Ang paglibot kay na. Sabi ko mamutos. Hindi ka lang putos, ha? Aga pa naglibot si... Oo, aga pa siya kuno kay na. Colonel Manuel Placido, no? Kaya ang yaman lang concern, i-check mo lang mga simbahan ni sa unang gabi or adlaw sa nga simbang gabi. Pwede kayo na si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang sining PI. O sila Rex kapag libot-libot. So pa sa mga simbahan daw wala sila sa may nakitaan nga problema sa sulod. Kaya ginasunod Action Rex ang natawag lang ang health protocol, ang social distancing, ang pagsoksok sang face mask, ang pagsoksok sang face shields. Daw wala gini sa si BCPO City Director Police Colonel Henry Binya, Manuel Placido. Pero siling ni Lieutenant Colonel Ariel Pico, may nanotisyahan lang si Colonel Manuel Placido, number 1 Action Rex, may mga simbahan diri sa Bacolod, dili na pang-mention, na madulom ang parkingan, no? So dapat putangan gina sang lights ang parkingan mula Action Rex sa mga salakyan nga sa diin nagakadto dira ang mga sumilimban aton. Ikaduha ka nakita na notisyahan ni Colonel Placido according sa kay Lieutenant Colonel Pico, ang hindi maayo nga pagplastar sa mga nagabaligya bala sa sagwa sa simbahan, no? So hindi organized Action Rex, may mga paglapta-lapta nga dapat tani medyo ipastar sa gusto bala para nga hindi man maginumon-gumon Action Rex, no? Ang isa pagit sa na notisyahan man ni Colonel Pico magluwas kay Placido nga observation, na notisyahan man ni Colonel Pico Action Rex nga may mga kabataan na, no, nga nagkadto sa simbahan, hindi iya magsimba kundi magbulo banding sa mga friends nila, no? So ina daw ginsaway mga kay nasang aga ni Colonel Pico kay nakitaan ni kananotisyahan ni personal na may mga kabataan nga nagatipon-tipon sa gwa sa simbahan nga nagaduluduksing, ba't kayo gabulo banding sa mga friends nila, sa mga kilala nila.
Kag isa pa pag-isirasyahan ni Colonel Pico nga may ara Action Rex nga hindi malikawan nga sumilimba nga nagadalagi sa kabataan nga gagmay. Lagi na kungkong. Di sila ni Colonel Pico, hindi tani dapat pagimuhon sa aton nga mga sumilimba. Dapat ang kabataan nga gagmay, mas mayan na Rex nga ibili na lang sa balay nila, no? Kasi Galingay ba si wala man to sila bilinan? himop na lang wala ginabla. May ara ginaguro. Kaya may ara kayo sa nga pamilya nga bilog pamilya bla. Pati bata nga gagmay nga tagpila pala ng katuig, ginadala ginakungkong, no? Di sila ni Colonel Pico, kung pwede lang, no? Mabilin tayo sa balay kasi subong kapag bato pakita kagara pa ang pamahog sa COVID-19. So mas delikado ini Action Rex sa ikayong lawas sa mga kabataan nga magagmay pa, tinuig or binulan pa lang ang edad na magkadto sa simbahan kag magpatigayon sa simbang gabi kasi sa tutulong Action Rex hindi man na ma-appreciate sa kabataan nga gagmay mo ang pagpaduro sa simbahan magluwas sa mga edad-edad. Nasa mo naman ang super Action Rex ang concern ni Colonel Pico sa observation ni BCPO Director Placido kag so far Action Rex wala sang mga big major incident nga natabo sa una nga adlaw sang simbang gabi and hopefully siling ni Lieutenant Colonel Ayo Pico magapadayon ini hasta nga matapos ang ining simbang gabi. Regarding sa assessment naton sa una na simbang gabi, usual, amo ni ang isa sa sulod ng siyam ka simbang gabi, amo ni pinakamadamo. Ay sila nitang una kung sa katapusan natin ng simbang gabi. Abang sa paglibot-libot natin kay Inaction Eric, isa sa mga notisyahan natin nga madamo sa pahin sa simbahan, labi na sa mga pag-area nga wala na providan sa aton simbahan sang suga para tanin sa simbang gabi at hindi man mabudaya ng aton nga mga kauturan nga nagasimba nga may mga dalas ng salakyan kag isa pa makabulig mainano sa mga instances ng mga pagpangawat may mga sugain na tani. Apang mas manatulpang dato ginato niya ang mga kabataan nga ara isa sa guwasang simbahan. Kapag naging pangsaway man naton, kita katuan sa mga personel, ili simba ang naging katuya during simbang gabi. Ng ato mga pamatanon, ara sila sagwa, nagipagkita ya sa ila yung mga miga, kag migo Action Eric, ang maginagagin ang natusyahan naton, kag ang lastly, ang ining mga nagabaligya nga wala siging patigaran nga sistema arrangement dira ya sa aton nga mga simbahan nga dapat in-arrange initani at hindi magkinabutok lang aton mga judge goer sa aton nga mga sumilimba. Luwasin na wala man kita sa recording mga insidente or traffic accident nga kagin Action Eric. Also sa balayag ni Police Guard Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbalon nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon tayo rin ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal
Daw malang-alang ko sa Tiyempo, Action Roger, Action Percival Villamor, ang reports ninyo, karon na lang ninoy. Kay daw kalang-alang gid sang Tiyempo ho. Daw hindi mabangbang, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon na. Standbyan ay manumbalik kita sa diniginamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Alang-alang nako sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Ginahilot ta pasensya gida. Way ta malabutan pabuasan ta ini mga kaaksyon sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dirigid lamang madugay upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan na ang inyo sili ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.